Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa imo, darling, igahatag ko ang wala sang limbo nga gugma ko. Ang imong malipayon nga gabi sa inyo mga kaaksyon. Kamusta kamo? Subong adlaw Domingo. Liwat naman kami magahalad sang mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Ambahanon sang paghigugma, ambahanon nagikan sa amon tagsa ka mga tagipusoon, igahalad sa inyo tagsa kapanimalay paagi sa harana. Harana sa DYEZ Action Radio Bacolod, bugal nga ginadulong sa inyo ni Station Manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa upod sa ato News Director and at the same time Production Chief Action Rex Cantong. Ginoktan kita sang aton haranista karon sa nga gabi, damo kami subong, gani tugtog kami alas 9 sa gabi. Ini si Action Alvin Graba, mangin kabahin ninyo sining harana. Again, abrihin na no, ang inyo tagsa ka mga ganhaan. Abrihin naman ang inyo tagsa ka mga bintana. Abi, pamatii kami bangod arena ang haranista sa DYEZ Action Radio Bacolod. Pagasuguran ni Alejandro Serbanya sa ambahanon, gintaguan sa kanunay. Gitaguan ko sa kanunay, mga gilabihan, ang tuson ko kinintana, ay palat ko manang, kaya kong maangkan ka, ihata ko na ang tanang, ikaw ragayon ang mahalo. Mindukan ko, gitaguan ko na lang ini, natap kong yamiran mo, ay nahalog na walay bili, muhilat lang kunyati, himaya kung man kung ka, ihatag ko na ang tanan, ikaw lagayon ang mahalo, nindukan ko, taguan ko na lang ini, natahap kong yamiran mo, kay nahadlok na walay bili, muhilat lang kunyati, muhilat lang onyaku. Ginatamyaw ko na si Rene Brinques, bayong gabi na kag Preboy Makirang, kag sinong Edi Baligar, kag sinong Milito, kag pamilya Serbanya. Ang nagapanamyaw, Alejandro Serbanya, madamo salamat. Okay, salamat gisimo pareng Alejandro Serbanya, ang ambahanon na Action Radio. Action Radio.
Aksyon Radio. Aksyon Radio. Jimenez sa ambahanon, balik ngari. Alanis nga radyo pa naman ang toto ng anjing. Anong ko na, kailangan mo ng kilto. Balik nga rin. Sapnayan ko ikaw. Tungkol nga gimingaw. Pamingaw nga. Kanay mo na kulat. Balik na rin. Balik, balik in town. Magkabait. Di ay kulwa ikaw. Ay balikan. Hinding kinabuhi. Kinabuhi. Kundong sa kagoon. Balik na rin. Balik pinanggap ko. Ihatag ko. Tandi mo ang tanon. Isa dun sa pangayon mo. Ani ako patuman ang tanan. Dali na, dali na. Balik ka rin. Pangkaon ko ikaw. Walay makalaban. Pangahalo nga tinitungan. Balik nga rin. Balik pinangga ko. Ihatag ko. Tandi mo ang tanan. Bisan unsa pangayon mo. Ani ako matugman ang tanan. Dali na, dali na. Balik ka rin. Pangkaon ko ikaw. Walay makalaban. Mahal nga tinitungan. Balik ka rin. Balik pinanggap ko. Sayot ka na, kunya. Balik nga rin. Thank you. Marami ang pagkabanwa sa silay. Akon kabataan. Pamilya Magtas, pamilya Mayoralog, pamilya Gonzales, Nicanor. Ang nanamyaw, Moret Jimenez. Okay, salamat Gize mo, Murit Jimenez. Ang ambahanon nagikan kay Murit Jimenez, ginadulong sa inyo sang Santon Plaza. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Rogelio Bahon sa ambahanon ay Inday.
ay inday bayaan ganito. Pauli na ako sa kayo. Ugaling kung ikaw higlawon, ang payaw ilan lang tawon. Ay inday kung imo akason, isang tubig hindi nagbalon. Ugaling kung ikaw uhawon sa dalan magbuong-buong. Bala ikaw sa ako nang nagsaan, ang mga matamis mong mga pulong. Imo ako higugmaon, tugtugin sa kamatayon. Panyo mo kag ini ang panyo, gisi-gisi ang kay tambihon ko. Ugaling kung makasibo, asawa ta ikaw, kana mo ako. Kung binto sa diin ang kurang, munisipyo sa diin justisya, yari si Dangsoy na mangutana, may ginbilanggo sa pagigod na. Dandansoy bayaan tanto, magpauli takong sa payaw. Ang kainit kagkahiglaw maagwantahan ko, pirong kahiglaw lumawo ka ang duhan ko. Si Dandansoy, makanta na lang ako sa Action Radio. Mayong gabi la sa kay Mia. Salamat kay. Okay, salamat gid sa imo. Parang Roger Bahon. Ang ambahanon nagikan kay Roger Bahon, ginadulong sa inyo sang Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C ginaedukar, ginabalanse, ginapabak. Action Radio. Action Radio. Action Radio. Regional Hospital daw nagtalanggit kay 98 years old na siya. Ang pangalan Remedios Advincula, kampahilihog lang kadtoi sa may kilid sang Regional Hospital, no? Sa dalom lang sang amon waragwagan, no? Dalom lang sang amon waragwagan sa Action Radio. Pamilya ni Remedios Advincula. Ara siya sa dalom nagtalang abi. Sige. Ato naman pamatian ang bahanon nagikan kay Laida Trencio sa ambahanon Matod Mo. Matod mo ako imong unungan, mahalo
talikdan mo ako mapabili sa ari ko nga walay makababa sa atong pagminahalay akong pinangga huway suko ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga damgo kay anya ka man niining piliran bulawanong pagpanggang ng kunkunan dili mo balhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako mapabili sa ari ko nga walay makababa sa atong pagminahalay akong pinangga sa atong pagminahalay akong pinangga natamya ko dira sa balay nga ako sa esposo John Lucencio, may Codimbor, Alan Kibrar, Mike Alvarado sa Barangay Robles La Castellana, sa kay Toto Resti, kag Inday Kuni, kag sa tanan nga mga tanod dira sa Barangay Panakoy, kapamatik isla Toto Biboy, ang tantanan nga tanod sa Kabibing, kag sa tanan gid nga mga senior citizens Barangay Panakoy, akon kamo ginatamyaw, madamo salamat, Laida Trencio, si Rama, kagaling ka si Bibong Pangit. Laida Trencio. Ang ambahano nagikan kay Laida Trencio, ginadulong sa Action! Radio! Trencio. Kadto kita ambahanon nagikan naman kay George Misaira sa ambahanon pag-ugsad sang bulan. Halos pa lamang magdumdum niya magpahilang ka na. Hindi ko itsarang mabatun kag mahimo nga kalimtan ka. Walay liwan niya pag-agipili kundi magpakaput ka na lamang udiwa ko saksi pa ang ubsyad na bulan santong atong insumpaan
ang tanan. Latong ang pagkudyan naman sampulan, manangin saksi. Sahang tanan. Mayong gabi galida sa mga sigumpan pamili, kag labi na gida sa balay, ang akong nga palangga nga pamati, kag subong magalida sa imamailan, ang akong nga pinalangga nga nakagang palangga yang iloy nga si Dilayla. Lay, I love you. Halungan mo nga anak na. Mayong gabi sinyo tanan. George Misaira. Ang ambahan na nagikan kay George Misaira, ginadulong sa inyo sang live. Aksyon! Radio! Aksyon! Radio! Aksyon! Radio! Sabat, si Ruth Gamala sa ambahanon, diin ka palangga. Din ka na palangga, nga nagpalayo ka,
Gamala, subong man kay ng Elsa Bangguanga, sa Inablusco, Julie Villina. Kag Paribin, kag Marimel Bayang, Pari Moises Willie, kay Parinipi, kag Mari Brenda Lumawag, sa kay John and Senyang Palayo. Dali lang din. Sa kay... okay ah. Maingam iluwat sa tanan ang kapanamya Ruth Gamala. Okay, Ruth Gamala. Oy, may kabilang gali kay Mayon ka kay Vicky Ramos. Subong man kay Tina Belyohan and June and Sanyang Pelayo. Ang Zone 4, may gabi. Malipayon nga pagpamati, of course, kay Tami, kay Aida, sang Kasilingan Village. And Rosay, may gabi lang kay Rosario Baya. And kamusta dara, no? Saning Serna. Yosa. Sige. Malawa pa sa maghahalad sang ila ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:37. Action Radio. Pasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tagsagi. Okay, balik kita mga kaaksyon sa ikaduhang nga hugnat sa inyo programa. Aton programa still nagapamati kamuharana sa DYEZ Action Radio Bacolod. This time, ato na pamatian Irene Arabis sa ambahanon mga dag-um.
nato maoy mipandu ug ang atong kamabudhiw sa gugmatan mahinungod iabot na sugod dinhi ang katapusan kinabuhita isalog na sa lubnganan bisan anugon pa ang kahayag atong kaligdan ang puson lang kay bayad sa atong kasalanan. Iabot na sugod dinhi ang katapusan kinabuhita isalog na sa lubnganan bisan anugon pa ang kahayag atong kaligdan ang puson lang kay bayad man sa atong kasalanan ang puson lang kay bayad man sa atong kasalanan. Sa sila'y maayo lang nga pagpamati sa akong anak Gilbert Arabis, Nini, o sa mga anak niya kay Jotay lang among panamyaw. O, sige. Salamat. Gid Irene Arabis. Ipadasunta, Jusing. Tupas sa kambahanon. Kahoy nga lawaan. Sa'y dalong sang kahoy nga lawaan mga atong ginsumpaan sa imo ginhatak ko ang singsing nga bulawan agud magserbingahan dumanan sa nga liwat inukik ko ang matamis nga litrang I love you bulak nga tapulang nga ginhatag ko sa imo nangako nga imo lang ako lakat sang panahon wala ko ginhuna huna palangga ko nagbago ka ang puno sang kahoy nga amo ang saksi sang tanan nasanggup man naton subong ng inlulubngan karon lantaw-lantawon ko na lang mapintas na bagyo siyang nagtukan sangan yang nalaya sa gihapon mabasa ko ang matamis nga litrang I love you
ining kasing-kasing sanggol uli mo ang akon sing-sing gugma mong maluib wala magtuman sang saad katulad sang sing-singan nagluban lakat sang panahon wala ko ginuna huna palangga ko nagbago ka nagbago ka ang puno sang kahoy nga amo ang saksi sang tanan nga sang gugman naton subong nang inlulubngan karon lantaw-lantawon ko na lang mapintas nga bagyo siyang nagpukan sangan yang nalaya sa gihapon mabasa ko ang matamis nga letrang I love you ang matamis nga letrang I love you ang matamis nga letrang I love you Dira sa barangay Sumaga, akong asawa, akong anak, si Noy Noy, yung dito pa, sinatamiyata, kamutanan, kay si Kylie, subong man si King, ang iya tatlo ka anak, kag si Nining, ang akon nga mga kahinablusan, si Tuto, kabilis, ginatamya ko ka, si Marie Albe Alpabito, si Marinora, si Debe, mo ikaw, ginatamiyata, kamutanan. Tanan nga nakakilala sa akon nga taga-Puro Kabilaygon, ginatamiyata, kamutanan, madabangin, salamat. Salamat. Sige, hindi na ko manamyaw. Rekta na lang ta. Pamatian ta Rosita Villaruel sa ambahanon Paghandom. Kita ko ikaw sa akong damgo giano daw aso sa matahong nga katulugo apan kay kabuok sa akong karan natunaw sa kahilom sa kagabi ang taknang nilabay kabiling o handumanan sinugdan sa kalit o guay sukod nga kasakit kaano gon gayud nasugilanon sa kong mata nahanaw ang katamis sa panong batang luha pan kay pagbuot sa akong kalat natunaw sa kahilom sa kagabion ang taknang nilabay
Mayong gabi lang sa tanan nga kapurukan sa barangay Estepania kag tanan nga kapurukan sa barangay Handumanan. Ang akong napamyaw, pauno dos, mayong gabi sa tanan kay Repras kag kay Nining, mayong gabi. Okay, salamat gid di padasunta Jory Dohilag sa ambahanon Olivia. Dawatan na Olivia, ang gugma kong gihala, bala nung nagugma. Pagkatahong Olivia, kataho mong sudungon daw sa magal sa Diyos sa mayong hagwaw. Pagkabulahan ko kahan, kung buligan ni Badhala, unya dawaton mo tiningugma, ihalat ko nga walay pagluin. Pagkatahong Olivia, kataho mong sudungon daw sa magal sa Diyos sa mayong hagwaw. Wakong Olivia, Carlay ha, mayo lang da kapag kao sa bihag, mayo lang da tanan sa inyong pagpamati. Salamat gid sa inyo tanan. Salamat. O, sige, padasunta. May sabat si Inday Karing Toledo sa ambahanon Guba ang dughan ko. Ba ang dohan ko kay gitalikdan mo, kalit na hanaw
natamya ko da si Joy Alegria, kag si Leticia Alegria, Brinkis family, Nabaris family, Kambunga family, kag Magada family. Ang nagatamyaw sa inyo si Karin Toledo, lakto na. Oh, sige, dami pa sang higda niya, iyan na. Ate, sige, pasabton tanay. Si Inday Emma Kabalida, magtanom ako, bulak. Magtanom ako singkulan, edadaw ning akong gapan. Aga, hapon bunyagan, naginitik ning ako ang doghan. Kung sa imong mga baton, ako bala magpauraray. Sa akong katulugan, imo akong pagalaylayan. Imo akong palangga, ikaw man akong panggaon. Di kami ang una si Dan Montano, kag si Yunor, si Isabet, kag si Taknoy, si Bambe, si Roger, driver. Ang nanamyaw, Ima Kabalida. Ay, salamat, Emma Kabalida. Grabe lang sana isang oras. Damo abi kami. Ate, sige, standby. Madamo pa maghahalad sang ila ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:05. Si Mami at si Washington. Action Radio. Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagservisyo. Patas ka balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kailangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikatatlo na nga hugnat sang inyo programa. Aton programa still nagapamati kamo harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. This time aton pamatian Linda Parcon sa ambahanon kung ako maghigugma. Hindi lang anay mga kikisipan. Kung ako maghigugma, kung ako mapaslawan, hindi mo bala pagmatiyago, parihas ang pinapatiyago. Kunini ang matuon, ang matabos sa kung kabuhin, maayo pangako ang madulan sa sining kalibutan. At kagabi, ikaw ginahandog, kagako nagapangamuyo, kagang ginapangayo ko sa Ginoo. Tani ikaw ang magbalik, kung ikaw ang wala na, nga hindi na kita
makita ang naglikad ang adwa. Ako na lang nga hando mo. Kaya nga ton niya nagligat. Ako na lang nga hando mo. Maing gabi na nasa pamilya Parcon, pamilya Ferrer, pamilya Parinyo, pamilya Galvez. Maing gabi sa inyong atanan. Di sige, abi ko pamilya Graba, tamiyon mo. Oy, may gabi lang kay Ana Senyoro. On monitor siya. Subong nga gabi, of course, with Marlene o Martin Aliling. Salamat, Gid. Lito Dayap, good evening. Ayos, salamat. Virgie Olpinda, Action Alvin, good evening. Mayo lang kayo nakaigabot man ko. O, timing to, bago lang nakatapos. O, ang imo nga, idol, no? Si Rosita Villaroel. Ayos, tell my Jiko, may gabi, salamat, Gid. This time, aton pamatian si paring Noel de la Peña sa ambahanon bisan maghilayway. Bisan maghilayo ay ang bata kadukan sang maayong buo. Dili pagkalitan sa adlaw kagabi, sa oras nga tanan ang pagpalanggaan ay dapat di nakalungan. Bisan pa malayo nga wala makita ay ang isa ka isa. Permi sa kalipay anon ang malapit. Kung wala sang pagangpanay, mamungas ang pagsunggot, tugtog na matulagay. Bilin ko sa imo, dili pagkalinti ang akong larawan. Palihog tipigi, halungi sang himpin, nga dili maperdi, samtang wala pa ako, inalang ang sarili. Kung ikaw magigda sa kating nga may banig, kuhaon mong larawan. Sa ulunan mo isulit, antis ka magtulong. Dumdumalang ang langit, agud mapaiway ang mga kasakit. Bilin ko sa imo, dili pagkalinti ang akong larawan. Palihog tipigi, halungi sang himpin, nga dili maperdi, samtang wala pa ako, inalang ang sarili. Kung ikaw magigda sa kating nga may banig, kuha
Kabay pa kung tani nga hindi paglimbungan ang isa kakahoy sa duta ng gamot panalitabutan hangin nga mabasko mabanggilang siya luminos magabo mabanggilang siya mabanggilang siya luminos magabo. Ginatamyaw ko lang nagali sa sindas lamang kanong akong pinalangga nga tiya nga si Jetrising Martinez kag sa Lacarlota natamyaw ko nga ako magulang nga si Salomina Mol kag sa Don Salvador nga tamyaw takamutanan si Tilo si Bibing si Nestor kag sa Barangay 33 ginatamyaw ko man si Suraita kag si Gamay Brian Morden gali tamyaw ko man kag si Toto Willie Mahilo man gablenda. At kay Barangay Kapitan Toto John Malaya man gablenda. Sige, nalipatan niya pa si Madam Gamay Morden. Pero ara, natamyaw na kayong agaw. Salamat! Salamat kids sa mga Salvadorians. Good evening. Pamatigid sila, no? Ay, pamatian ta sabat ni Doña Hasmin Galagate sa ambahanon gugma nga mainantuson. Pero banta
Pasko, Billy Pasko, Hilma Pasko, mayong gabi sa inyo tanan. Hello! Salamat, gid. Oh, this time, aton pamatian. Oy, uyatin niyo. Pamatian ta, Winnie Pautan. Mahimo nga ako'y mong bayan. Mahimo nga ako'y mong pahilakon. Kanyon sa kabuon, kandugan sa sa tak na nga Ginatami ako si Mega Bida sa barangay Kaduaan sa Kindepol, sa kay Dudong, kag Subungman, sa dua ka kapitira. Kag kay Lando Trinidad, magandang gabi po. Bye. Hindi magpadako. But anyway, oy, damo gidya pamati. Oh, may request pa diri. Rose tattoo. Oh, rose tattoo. Oh, di sige. Aton pamatian sabat ni Amalia Badjan sa ambahanon malinong ang kagabihon. Mal
da mayong gabi. Merry Christmas lang na. Ati sige, sige. Salamat, salamat gid. This time, aton pamatian sa ambahanon bangod sang gugma. Happy birthday sa birthday boy, Lusing Piscadero. Bangod sa gugma, ginahalat ko sa imo. Adlaw kagabi, nagahulat ako. Kay mo man, akong aging bayaan. Yaw mawasan, ining ako dughan. Nagsumpa ka, ako inunuhan. Apang gindula mo, sa imo panigduman. Kag sa karon, imong aging talikan. Diyos sa langit, ikaw po ko na lang. Maging saksi ko pa ang langit. Ining ang pinagamitin kong nagugma sa ligidal. Iniwalas ang kamatayon dito sa langit. Ikaw ang hulato. Tatabi ako lang sa barangay Abonan, sa kaya Madam Margarita Brinques, kay Kakawad Rita Brinques, kay Ma'am Alma, maayo lang ang pagpamati dyan, doon sa may barangay Katabla, sa kay Parito de Bernel, subong man sa Marit Flor, kay sa kay Marit Solinap, kag subong man sa kay Yolanda Evangelio, upod namon sa DSWD. Maayong gabi sa inyo. Okay, may sabat si Mrs. Violeta Piscadero sa ambahanon nadula ang paglaom. Nadula ang paglaon, gugmang din sa ligan. Bingustan sang kasakit, ang kalipay nako. Isang sa pagpanomdom,
Pamili sa kamiboy sa Parilado Galagati, may ilang pagpamati kay Chris Aranyas, kay Sarah Aranyas, may gabi. Sa katablas tanan-tanan na may gabi sa inyo. Ay, salamat, Gid. Maribyong Piscadero, ang akon paborito nga pamatian. Are, ready na. Maria Fe Gose sa ambahanon tapos na. Tapos na ang kalipay. Tapos na ang kalipay sa akong kinabuhi. Likod ng dayon na di na magbalik. Nagatulo ang luha ko sa kasakit. Tapos na ang tanan. Ang tanan nga paglaom. Ang kalipay naghimaya kasing kalibutan. Ang kalipay naghimaya sining kalibutan. Ginatamyaw ko da sa Lagrota si Nining, si Wilson Pasko kagang iya bata. Nini, mayong gabi da sa imo mga anak. Salamat. Salamat. salamat Gidoy. May kabilanga kay Madam Margarita Brinkes. Monitor siya. Subong nga gabi si Kagawad, si Alma, subong man ang iya mga kabataan, no? Si Sir Ayan, pamati man subong nga gabi. Okay! Ay, abaw, damo pa sa mahalad. And at the same time, damo pa sang request. Dugay-dugay, mabatian. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:40. Yari na the original Koy Herbal Capsule. Epektibong na pamatunan. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon
Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa katapusan nagahugnat sang inyo programa. Aton programa still nagapamati kamuharana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Sa request ni Paring Lado, team song sang iya nakaagi. Rose Tattoo.
nami pamatian na. Daw ka padugo ka. Ari kayo mapadugo pagit kita. Gusto sa mga Burgos boys, Burgos Public Market boys, ha? Ang Boulevard. Padugo, gusto na magsaot? Chatcha ko no pre, kaya? Ay, wari na!
sabi mo, tapos na? May request gani sila, gusto pa nila magtango? Ate, sige. Abaw, gusto ko pa, pero ang oras ta hindi na magpasugot, no? Sa pangalan ni Station Manager, Ma'am Nona Di Maala Magbanwa, upod sa aton News Director, and at the same time, Production Chief Action Rex Cantong. Salamat sa inyo, amon pinalangga nga mga tagpalamati. Salamat sa aton mga haranista. Salamat Action Henry's Bulgar, upod sa aton mga technical men, no? And iniisi Action Alvin Graba. Magibati ay kita sa madason nga Domingo. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.